Nagpaandam ang Department of Energy nga mga tubang sang sanctions sang energy sector stakeholders kung mapamatudaan nga may lapses sila nga nangin rason sang forced outage sang pila ka power plants. Suno kay Energy Undersecretary Mario Maresigan, ginahulat pa nilang sa batalin sa power generation companies kag sa National Grid Corporation of the Philippines. Ginbanduan sila nga magpaathag kung ano ang natabo kag paano nila ginaresolba ang mga isyu sa planta. Kung may kakulangan sa stakeholders suno sa ahensya, iga-endorso ini sa Energy Regulatory Commission para nga madagdag ang nagakaigo nga penalidad nga santo man sa pagsulundan kag mga regulasyon. Naibaluan nga may mga red kag yellow alert status nga gin-issue ang NGCP bangod sa outage sa mga power plants sa tunga sang mataas nga demanda subong nga mainit nga tiyempo. Sa iban pa nga balita sa negosyo, may ginapananaw nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. Base ini sa una nga 4 ka adlaw nga trading sang mean of Platts Singapore kag forex averages. Yaring ginabanta nga pagsaka sa presyo. Sa diesel, posible nga magsaka sang 2 pesos tubtob 2 pesos and 50 centavos kada litro. Sa liwat sa diesel, posible nga magsaka sang 2 pesos tubtob 2 pesos and 50 centavos kada litro. Sa gasolina naman, posible nga magsaka sang 75 centavos tubtob 1 peso and 25 centavos kada litro. Sa liwat sa gasolina, posible nga magsaka sang 75 centavos tubtob 1 peso and 25 centavos sa kada litro. Kung ipatuman ang price adjustment, yaring posible nga price range o kung ang tupan sang presyo. Sa diesel, posible nga magtupa na ang presyo sini sa 69 pesos and 15 centavos tubtob 92 pesos and 1 centavo kada litro. Sa liwat sa diesel, posible nga magtupa na ang presyo sini sa 69 pesos and 15 centavos tubtob 92 pesos and 1 centavos o kung 1 centavo kada litro. Samtang sa gasolina naman, posible nga magtupa na ang presyo sini sa 83 pesos and 46 centavos tubtob 94 pesos and 76 centavos kada litro. Sa liwat sa gasolina, posible nga magtupa na ang presyo sini sa 83 pesos and 46 centavos tubtob 94 pesos and 76 centavos kada litro. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ka-bombo, ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines o KUNBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa kahapon sang hapon. Wala sang transaction subong nga weekend kag magabalik liwat ang transaction sa Lunes sang aga. Para sa aton nga reference rate, 61 pesos and 72 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. Ini na ang panibag-o nga all-time low batok sa US dollar. Samtang 7 pesos and 85 centavos naman ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar. 48 pesos and 20 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar. 16 pesos and 39 centavos naman ang baylo sang isa ka Saudi Riyal. Kag 71 pesos and 77 centavos ang baylo sang isa ka euro.